Mike Tyson o ginatawag Iron Mike Tyson. Si Trump ang nagahatag sa insakto nga dalan para makapili sang boxing expert nga makahatag sang maayo nga desisyon kung sino ang masunod nga pagkakontrahong sa boxing ring ni Mike Tyson, mga kaksyon. Amo ni siya ang ang nang-enroll ni Donald Trump sa kay Mike Tyson. So mangita na si Donald Trump sa boxing expert kati siya, hindi man siya boksingero, mga kaksyon, di ba? Pero siya maayo magkilatis. Kumbaga pa, parte siya sa mga desisyon, o siya ang isa sa mga decision maker ni Iron Mike Tyson. Ining si Donald Trump. Si Mike Tyson ang nagpalapit sa kay Donald Trump, mga kaaksyon, kag ginayo nga maging advisor sa mga desisyon kag para maalalayan sa iya maging karera sa palabuton kag sa kasuman nga iya ginaatubang kontra sa iya manager na si Bill Cayton. Kay ang gusto sa manager, mga kaaksyon, ni Mike Tyson, tanan nga income ni Mike Tyson, 1/3 ang share isang manager. So amo ni ang ginkaakig ni Mike Tyson nga gusto niya mag-hire sang isa ka tawo nga mangin parte sang iyang decision making. So diri sumulod, mga kaaksyon, ining si Donald Trump. Pero sa panahon nga niya, wala pa ni siya o wala pa gid siya ang kasulod sa politika. Kumbaga pa iyaya negosyo. So sa mention ta kagaina, ini siya ang real estate nga developer. So, mga kaaksyon, nangin unod sa madamo nga mga newspaper sa bilog nga kalibutan kung pila ang pagapatunon o sweldo ni Trump sa kay Tyson. Tingnan mo, damo naghambal nga. Ba siguro ginapasakaya na ni Donald Trump ining si Mike Tyson. Basi gusto niya man nga mangin 1/3 sa tanan nga mga income ni Mike Tyson. Mag 1/3, mga kaaksyon, dako na di ba? Sa kadabi nga hampang ni Mike Tyson, butang naton mga 200 million US dollars. Example ta lang, mag 1/3 ka, kadako na mga kaaksyon. Dugin tago, mga kaaksyon, ang exact figures kung pila ang nabaton ni Donald Trump. Kag syempre, mga kaaksyon, suno sa kay Donald Trump, makabaton lamang siya sa insakto nga kabayaran nga iya iga-donate sa mga charities. Pero hindi nangin klaro kung ang iya pagabatunon nga kabayaran halin sa kay Mike Tyson ang fixed o masiling naton nga porsyento. Amo na, dugin tago wala, mga kaaksyon. Nagsugod ang ilang hindi pag-insindihanay ni Donald Trump tungod kay si Mike Tyson, mga kaaksyon, ang nagpagwa sang issue sa kay Donald Trump. Sang ginpamangkot ni Mike Tyson si Trump kung may ara bala sang gakatabo sa ila sang asawa ni Mike Tyson. Sa pamangkot sa Mike Tyson, mga kaaksyon, do wala balagana si Donald Trump pagsabat bala sa mga buwamo ng mga pamangkot, di ba? Kaya suno man sa mga tao sang una, ining si Donald Trump, mga kaaksyon, professional gid mag-treat sa mga tao, di ba? O gusto niya amuna, di ba? Hindi siya gusto nga i-joke-joke sa mga amo ni black klase nga mga joke, mga kaaksyon, ano? Nga pinamangkot si Mike Tyson, Donald Trump, may ara bala sang gakatabo sa inyo, siyang akon nga asawa. Kung sila, mga kaaksyon, do nagsunggot hasta na nga nagdako ining issue ginintrahan sang media, hasta nga wala na gana si Donald Trump nga mag-obra pa sa kay Mike Tyson bilang iyang advisor. Si Mike Tyson, mga kaaksyon, ang ginbunag sa June 30 tuig 1966, kaya siya subong tuig 2021, siya subong, mga kaaksyon, ang 55 anyos. Siya ang ginbunag sa New York City, kag-ini siya ang mayara sa 8 ka mga kabataan, kag siya ang kinalaban sa tawag Iron Mike
Kid Dynamite, the baddest man on planet. Ini siya ang may kataason nga 5'10 mga kaaksyon. So if you can remember, ining akalabanan sa mga kontra mga kaaksyon ni Mike Tyson, ang height sini mga size pasaka, di ba? Galing kiti si Mike Tyson mga kaaksyon sa makita nyo dira sa YouTube, gamay lang sa tuod, small but terrible. Kung siya nagani makapalapit sa kontra niya kag makasumbag kag makalanding ang inumol ni dira sa lawas sa kontra, gatay-og ang lawas sa iyang kontra. So ini siya ang naka-record mga kaaksyon sang 50 wins. 50 kadaog mga kaaksyon, 44 diri ang naghalin sa knockouts. Kag siya naman na may-ara sang 6 kaperde sang siya ang magretiro sa boxing. Ang iya una nga perde mga kaaksyon kung atong pag-istoryahan ang mga losses niya ha. Ang iya nga una nga perde mga kaaksyon iniha sa tong February 11 na tuig 1990 kay Buster Douglas. Sumunod naman nga perde niya amo sa kay Evander Holyfield. Duha ka perde ha. Ang iya nga naagom sa kay Evander Holyfield. Una, November 9 na tuig 1996. Kag ang iya ikaduha nga nga kaperdian sa kay Evander Holyfield ang natabo sa tong June 28, 1997 kung sa diin ginkagat ni Mike Tyson ang dalunggan ni Evander Holyfield. Amo to bala? Pagkagat isang dalunggan mga kaaksyon ni Evander Holyfield, matapos si Mike Tyson mga kaaksyon ang ginkaksan sang license sa iya paghampang sa boxing. Por galing kita sa ulihi mga kaaksyon, iniman ang ginbalik sa iya ang iya nga boxing license kag naghampang sa boxing. Kag sa ulihi sa programa ni Oprah gin-explain man ni Mike Tyson nga sala yang gidman. Kag sa ulihi nga parte sa programa ni Oprah, ining si Mike Tyson ang ginpatawad naman ni Evander Holyfield. Sorry, di ba? Sabagay, tapos naman to, di ba? Let's move on. Pero hambal ni Evander Holyfield, kabaytani nga hindi na matabo liwat ang kagtanay sang dalunggan. Kasi mahilig din si Mike Tyson magkaon bala siya nga inasal nga dalunggan kababoy, no? Kasi bala nasalaan niya before nga ang dalunggan ni Evander Holyfield, doon ito balang ginasugba sa bangga. So, mga kaaksyon, na matapos kay Evander Holyfield, sumayara na sa 3 losses. Na-knockout siya sa kay Lennox Lewis sa tong June 8 tuig 2002. Knockout man siya sa kay Danny Williams sa tong July 30 tuig 2004. Kag referee technical decision or RTD, ang ginlawag naman sa iya sang makontra niya si Kevin McBride iniya sa tong June 11 tuig 2005 mga kaaksyon. So para pag-istoryahan, just a small background sa iya personal man niya kabuhi mga kaaksyon. Ang una nga asawa ni Mike Tyson, amo si Robin Givens. Amo ni siya, diri nagsugod ng isyu kung sa diin nga pinamangkot ni Mike Tyson ining si Donald Trump kung may ara bala sa yakatabo sa ila sang iyang asawa. Amo ni si Robin Givens. Sila ang naging mag-asawa 1988 hasta 1989. Matapos niya ang ikaduhang asawa ni Mike Tyson abong si Monica Turner. 1997 hasta 2003 kag hasta subong ang iyang asawa amo si Lakia Spicer. So ini siya sugod 2009 hasta subong. Wow! At least mga kaaksyon, si Mike Tyson nakita na niya ang iyang forever. So mga kaaksyon, sa atong pagbalik, atong pag-istoryahan naman, kung nga ang bala ining si Mike Tyson, ang ginpasakaan sang kaso nga rape, di ba? Sa atong pagbalik mga kaaksyon, dali lang sa atong programa nga Johnny Tiger Rides Again with Action Red Salgado. 24 hours under.
Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa atong programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. So anyway mga ka-aksyon, na magatambiyaw kita diri sa aton nga mga viewers kaya nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Alex Montesa, good morning! So aga pa nagbugtaw si Alex Montesa. But thank you so much. Kaya syempre ari ba na Erlinda Salgado. Good morning, pariente. Dira sa may barangay Singkang Airport. Thank you so much sa pagbugtaw kag pag-view sa aton nga Facebook Live. Kamusta ka mo dira sa magsungayo kay lang? Erlinda Salgado. Kag syempre Action Red, please kindly greet sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub. Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa familia Dialagdon, Rufuela, sang Pandanon, DSB. Upod sa pwersa sang ARB community. Madamog nga salamat from Alex Montesa. Okay. So, anyway, ginatamyo buaga man nagbugtaw. Madam Vanessa Mayo. Hello, Action Red. What's up? Arin na naman kami sa ibang favorite program. Yay! Okay, happy listening lang kami diri sa gym sa Rochester, Minnesota State, sir. Okay. Thanks and God bless you always. Have a great weekend. Same to you, Vanessa Mayo, kay sa family mo mandira. Okay? Kaya syempre, ariman, Alex Montesa Liwat. Mayong aga man sa ila ni Ma'am Jenny Oyseser. Oyseser or Oyseker? Oyseser, Ma'am Lily, kag Ma'am Athea Kim Eriman. Thank you again from Alex Montesa. Okay, so anyway, ari, Jinky Dialagdon. Okay, sigbi mag-update ang aton nga Facebook Live okay, so kagina, Jinky Arisa, nakita ta na liwat. Have a blessed Sunday, Action Red, kag Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Bia Jonathan, Michael June Season, and EFC President Dennis Richard, Tibor Roma. Okay, thank you so much, Jinky Dialagdon from US man siya, from US. Okay, Erlinda Salgado, okay lang kami dire, salamat. Okay. Erlinda, pagpakapinadra para madula ang katugnaw sa palibot o ginabatsag sa ibong alawas. Kag siyempre, Mark Tavales, good morning, Action Johnny. Monitor lang kami diri, Bangga Totong, Barangay Felisa. Thank you so much. Kag have a blissful Saturday, sis. Jinky Dialagdon. So I guess, di ba, dira sa US, Sabado pa lang, but diri sa Pilipinas, Sunday pa lang. Okay? So anyway, mga kaksyon, don't forget to put a comment diri sa atong Facebook Live. Like and share ang aton diri nga Facebook Live, ang atong programa Johnny Tango Rides Again, para ang iban man makagreet man diri sa ilang mga gusto nga tamyawon sa atong programa diri sa Bacolod kag diri sa Pilipinas. Okay, so mga kaksyon, dra lang kamo stay put, magabalik kita matapos ang pila ka mga pahanumdom. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balang
kampihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:28 na sang aga! Anyway, sa mayaran din ang pag-aibuan nga importante kag may aras ang pagkakatuan nga importante mga kaaksyon. Bugtaw na kamo dira, adakpan nyo na ang balde, habon kabo, kag baligo! And this time mga kaaksyon para ihatag sa ato na pinakauli nga balita kag pinakauli diri nga update sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod mga kaaksyon Aksyon Marlon Hinovea. Aksyon Marlon, good morning. Okay. Aksyon na red, mayad-mayad nga aga bago nami sang timpo sa bongho. Wow. Pagkin aksyon na red, kay kita naton, nagahana na butlak si Haring Adlaw sa nabukid nga porson aksyon na red. Ay kagapon Aksyon Marlon do laway ang tiyempo nagulan, di ba? Ano ba? Golpeada to eh. Walang gaulan kahapon, amaning rason ko nga may pilas sa di ka mga dalan na labayan kami na aksyon na nani diri sa may downtown area. Ang basa gapon, pero hindi mo sarikon nga basa nga nagatamsak ha. Basa ang porsyon, inikilid ba nga nadalman aksyon na red, may pilit payapon nga tubig. Patibaan, kagapakita lang bang nagtukpa ang ulan diri sa may syudad sa Bacolod. Pero, nagaplano nga maglagaw subong o mayo gidang tiyempo, no? Minami gidakson na red sang aton sa ding langit, way sang galom nga nagaporma. Siguro pag atupa nila 7 alas 8 aksyon na red, bangin mainit ng tiyempo. Yes. Amo ning marami gid Aksyon Marlon ko nabalang may anak amo sang family dira nga banding makadto mo dira sa baybay para magkaon dira si Sita Laba. Ang ginapapot natin sa red, dabo-dabo ni gawa ang maglagaw bla kay manti mayaran na sang order mo. Pwede na makagawa ang mga 5 katuig pa saka na kabataan. Iba niya kabataan nga daan, nagareklamo man dugay na sila nga wala makalagaw po sa miyembro sila sa pamilya. Sa mga Domingo aksyon na red, ginasigahom na toon, paapot na rin dabo, medyo madabo-dabo ni gawa mo. Ang magalagaw sa beaches kag resort, diri sa maya sunod sa nga Bacolod o galing, ang Sambol aksyon red, hindi gapon makasunod ang kabataan. Minor, magluwas lamang sa 15 anyos pasaka. Nangambalak sunod sa gobyerno nasyonal mo, 15 years old pasaka. Kung 15 years old panubo, hindi pwede makasunod sa mall. Sinig ko mo bintahan, sunod sa mga kabataan lang bisan edad niya, pulo palang katuig, pero taas kag dako na. Salaan sunod nga 18 years old na mo. Ganun. Kaya ito magsunod ka kamay sa mall, okay naman niya sila ginapagitaan, birth certificate ng security guard, Ang lain sina Aksyon Marlon na balang mga lahi bala ni Yao Ming nan.
ang edad bi mga 10 years old pero mga lahi Yao Ming bi no, mga EJ file bala sa nasa PBA bala. Size 3 bi nga height bi ano. Pasundon man aguro kati hindi balanon sa height ang edad no. Ay, correct, no? Mga anak pa rin eh. Orang edad niya di ba balaan tungod siyang height niya. Oo, di mo lumintahan, Red, na kaya sa referente na makita na sa nagabantay niya sa mula lang. Alam mo na pangitaan ko ron sa birth certificate. Malmal na niya, paano ko ya, iti na kuya. Kung galing ka Action Marlon na balang mag-fill up ka dira siyang backtrack, kinabutang na dang date of birth mo. Ba siguro sa uli, basi sa pag-audit, mabalaan da guro, uy, binakasulod, gali nga, hindi gali 15 anyos pasaka, 13 anyos po, 12 anyos pala na gali. Gani man, pero I don't know kung may ang kabataan nagsunod may mga backtrack na din sila or pwede sila Pwede sila ka-fill up. Pwede sila ka-fill up. Ma-fill up na sila sa dingalan. Ti balaan nila sunod kaya makasunod ti siyempre kung edad nila 15. Tapos man ibutang na 16. Ay, kasad niya. Ganima, no? At least na kagulugin hawag-hawag sunod ang mga kabataan at nga dugay naman nagatigwa man nga makagawa. Ang dapat aragya po ng sunod ang kuwada. Ang triple, no? Triple kaya kapag halong. Bangod ang COVID-19 ang sunod, aragya po, sa Negros Occidental, ang kaso ang sunod niya, lapit niya po niya 2,000. Wow. Ano sa kalabot sa 1,800, dason manubo naman 1,007, 1,006. Nga lawak surid, mabalik naman sa 1,800 kaga 1,900. Manang dalagan sa COVID-19 sa Negros Occidental. Buwas ka na surid kadlaw, ang Negros Occidental ma-implement na siguro ito mga QR codes bla. QR codes sa online inaction red sa mga fully vaccinated ka mga tao. Kung ikaw na fully vaccinated ka, gaan ka certification, gaan ka may vaccination ID. card. May ID na eh. Kung saan ang first di mo nga dose, second dose mo nakabutang kag pirmahan na eh. Yes, action red bali buwas nga adlaw Lunes, ma-implement na QR codes. Pasilingon ti online, maagi na online, i-detect ang imo sa ding card dira. Kag dira na action red babalaan kung bala ang card mo authentic o kung hindi. Kaya mo nang pinaka-purpose gid sang implementation sang QR codes po para nga mabalaan action red. Kung bala ang card na tutuon gid na kasi gapangaman da nato sa probinsya ba siguro mayara naman sa sindikato bala nga magpabigay sang vaccination card gani. Ibaligya bala action red. Grabe. Oo, RT-PCR test ka action red. Dito tos Metro Manila balaan ko. Sakpane do 200 lang Grabe. RT-PCR test result. Inabalik niya dito sa Metro Manila. Tag 200. Tinadakpan daw sured ang mga sindikato to. Laban-laban basi isa kwa na nadakpan sa recto. Oo. Kay sa recto, isa ang Action Marlon, dira mo makita ang biskan wala ka nakagraduate ka pobra ka na diploma. Pili ka na kung diin nga eskwelahan, gusto mo nan ibutang da pangalan mo. So, ining vaccination card action red, hapos ka tama kung pikion sa mga sindikato mo. Mapiki na lang gani ang RT-PCR negative test result nga kadamo na action red yasang daw kwarta blang damo bala sang ano pa daw sila may code man da may ining card action red ya simple lagi da vaccination card why na sa damo itiburit ti hapos ka tama pikion amaning ingagaw sang provincial government nga buwas ka adlaw Lunes magamit na sila sang QR code sa mga nagasulod diri sa Negros Occidental action red no. Kay nagligad to sang way pa ng QR codes nagligad lawak sured mga 50 masubra ng gadaan mo nga mga outsider ang nakasunod diri sa Negros Occidental gamit lang yung vaccination card gawa pa ang QR codes action red way ito mabalaan ko bala sa 50 to ba sikod mayara sa vaccination card to nga nagamit nga ticket la Gani no di mo nagin tingwaan gid boss gadlaw may QR codes action red kay damo naging para sa naka-fully vaccinated action red mo. Sa mga ka-action naton outside Negros Occidental
nga nagapauli diri, no? Mm. Buhay ang Bacolod City, subong ari kami sa area sang dalan sang Hernaiz. No, atubang diri sang Negros Far Cyber Center, Cyber Center Action Red. Kung naning kadumalas mong provincial government na hindi na private. Mm. In July 1, provincial government na nagsured ang nagadumala kay naglikat to sang private pre daw wara gid. No, no hindi gid magkaganansya ang sured ang provincial government siling nila kita na lang mabanit sino no. Pero may arada sa babaw bala kwado no ng call center Action Marlon? Yes, okay, ari di Action Red isa sang BPO no, Oo. hindi sang gid bila sa BPO mo. Di damo na di Action Red mga call center ka naga-duty di. Mone, July na kita subong mabalaan Action Red kon dason nga bulan. No, kung ano ang initial nga observation sa ato sa nga provincial government since nga sa ginkuha nila nga management action red. Isa lang sang natural pangdon nga aksidente o kung krimen bla dito sa Municipality City dato. Kagabi mayara sang duwak bodyguard ho nang mayara sila sang helikopteron nga duwa. Kung sa mga bodyguard sa mga negosyante, may linaway sila sa una, may dumtatay sila. Sa isa ka pitch dito sa susunod sa Sipalay, mayara sa kipatigayon nga team building, ang isa ka grupo, ang isa palapitan, tiniro. Uy. Ang gintiro niya, nakabalos man tiro. Mga bodyguard mo, may mayara sa armas sa sunod. Aha. Ang victim patay, ang suspect na nagtiro patay man. So duwagin na kalamatay dito sa mga syudad sang Sipalay. Observation report sang patrol with action na nikinaw action na Marlon Hirubaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa pinakaulay din nga balita at nag-update sa bilog syudad sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Sa muna mga kaksyon na subong manami ang aton nga panahon. Kaya siyempre kung Domingo ka nag-adlaw ya, ang mugiri siyang tiglaba sa mga tawo. Hindi na maghulton pa nga maglabot pa sa hapon na kag pagasugdan ta ang kusok-kusok sa mga bayo ta. Kaya masi pala mga kaksyon pala paglabot sa hapon, mo pala na iya pagsugod mo dira pagkusok sa mga bayo mo, sa mga lago mo dira mga kaksyon. Kagulpi lang nga magwa na naman ang mga galom sa aton kalangitan. Remember, laging nasa huli ang pagsisisi. Buwas Lunes na naman nga adlaw. Ay kung maalang-alang ka mga kaksyon, wala ka naman sa pagasuksukon nga bayo. Pagresulta na naman sa binasulay. Muna. So mga ka-action para balikan atong istoryahan kagaina. So again, subong nga adlaw, July 11, apag ini siya tuig 1988. Ang anay presidente sang Estados Unidos na si Donald Trump mga ka-aksyon ay ginkuha ni Mike Tyson nga mangin iya advisor. So ano bala nangin role mga ka-aksyon ni Donald Trump? Siya ang nagapangita sa nga boxing experts para magpili sa nga masunod nga pagakontrahon ni Mike Tyson sa boxing ring. Kumbaga pa mga ka-aksyon, nangin parte siya sa decision making ni Mike Tyson. Pero wala ging reveal mga kaksyon kung pila ayhan ang ginbato ni Donald Trump. Kaya wala iya maging declare nga fixed ang iya nga sweldo. Wala man siya naghambal nga percentage ang sweldo ni Donald Trump sa kadahampang ni Mike Tyson. Kaya isang una mga kaksyon niya, ang pinakadako gid niya. Ang pinakadako mga kaksyon nga income sa isa ka atleta ini 80s pakadto early 90s mga kaksyon amo si Mike Tyson. Sa madumduman ko yung mga kaksyon ini sila ni Michael Jordan. Sang una mga early 90s, sila ang ginkumparara kung sino bala ang may pinakadako nga income nga atleta. Nangibabaw mga kaksyon, ining si Mike Tyson. Kamanti wala malandriya ginaisip mga kaksyon kung pila ang income sa kadahampang, di ba? After sa ilang boxing, so matapos mapirmahan dira ni Michael Jordan ang kontrata sa Chicago Bulls. Naduga mo
diri mga kaaksyon ang ilang mga product endorsement. Ti pila ba lang ginabayad sa isa ka sikat nga atleta sa pag-endorsar sang sapatos? Pila ba lang ginabayad sa isa ka atleta sa pag-endorsar sang ilimnon para sila ang mangin mabaskog nga player, di ba? So ina mga kaaksyon milyones man na mga produkto tanan nga ginapag-endorsar sang sikat nga atleta. Ina ang nagadalagan man sa $1 million. Wow! Tari mga kaaksyon, ano? Sa amo nga panahon nang ipakaisa mo si Mike Tyson, no? Bis ka magbit-bit ka lang na sang bag, at least ang sweldo mo, dako-dako. Sana all. May pakaisa nga sikat nga atleta. Pero apang kung balikan na mga kaaksyon, medyo personal na gid man ni siya, pero ini siya nangin unod man sang mga newspaper sa tong dekada 90. Basi makatilaw ta bala job siya kay Mike Tyson, no? Si Mike Tyson, mga kaaksyon, ang gin-aresto sa tong July tuig 1991 sa kaso nga pag-rape sa 18 anyos na si Desiree Washington. Ini siya ang Miss Black Rhode Island sa kwarto sang Indianapolis Hotel. Ang trial sa kaso ni Tyson ang natabo sa Marion County Superior Court sugod January 26 hasta Pebrero 10 tuig 1992. Ang physician nga nag-examine sa kay Desiree sa emergency room, mga kaaksyon, matapos ang 24 ka oras, ang nakahambal nga matapos ang insidente nakumpirmar nga ang physical condition ni Washington ang consistent sa rape. Sa idalom sang defense lawyer na si Vincent Fuller sa direct examination, mga kaaksyon, ginamin ni Tyson nga ang tanan nga mga natabo ang may full consent ni Desiree Washington. Kag wala niya kuno ginpwersa ang babayi nga makipagtalik sa iya. We, Todd, amo na balik Tyson, ang ginimo kuya, may full consent ni, nagpasugot siya. Ti pagpasugot ya, ti lalaki man lang ko. Ano bing mahimo sa isa ka manok kung ara na sa atubangan niya ang crack corn, di ba? Siyempre matuka sa tak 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 patak patak patak. Sang siya naman, mga kaaksyon, ang gina-cross-examine sang lead prosecutor na si Gregory Garrison. Gin-deny ni Tyson nga gin-into niya ining si Washington o naghimo sa mga bagay nga pampatalang sa babayi. Kaya ginpagwa niya ginpilit niya ang iya nga akusasyon nga gingusto sang babayi gabay matabo sa ila. Do ka confusing, mga kaaksyon, di ba? Sa unang hambal niya, may full consent sa babayi. Kumbaga pa, daw siya bala nagpalapit nga amuni muna, maamot ni, makwan. Ti, nag-oking babae mo na sige hambal ya, Kag pagkatapos sa ulihin naman nga hambal ya, ang babayi naman kuno ya, ang nagpalapit sa iya, kaginpilit siya nga magkwan. Sa tungod sila, mga kaaksyon, daw hindi ko na naging consistent ang testimony or ang pahayag ni Mike Tyson. Siya ang na-convict sa kaso nga rape sa tong Pebrero 10 tuig 1992. So mo na, mga kaaksyon, ang gamay nga background sa kay Mike Tyson. Pero anyway, July 11 tuig 1988, ang anay presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump na before isa ka real estate developer, ang ginkuha ni Mike Tyson nga mangin iya advisor. Ari, mga kaaksyon, grabe gali grabe subong at teknolohiya. Kay manti, mga kaaksyon, sa idalom sang dagat, may mga bagay gali ka masiling nato nga kung hindi mo pag i-discover, hindi mo siya mahibalaan. Gali kat isubong niya, may mga gadgets na nga ginagamit para ma-check dira ang seafloor. No need na nga magsalom ang isa katawo.
Imagine bala, kung ikaw pasalumon mga kaaksyon, 790 feet na. Ano bala kadalom sila mga kaaksyon? Ano balang makita mo dira? Kung ikaw guro tao magsalom da, siguro mas maglupok bala ang imo dira nga baga, no? Sa tamaan kadalom kapag salom, siguro masarangan mo lang nga salumon, guro. I guess, ang pagigugma, no? Masanangan mo ka sa lumon ang isa ka balatsyagon, biskan pa nga hindi na siya sa imo because palangga mo siya. In the name of love, sa lumon ko siya, kagusto ko siya Salbaron because gusto ko kami may forever. Well, mga kakson, ang pinakadaan na kagdugay nga biktima sang shark attack. Ang iya sini mga tulana, according sa mga experts, 3,000 years ago. Wow! Lawig-lawig din mga kakson. Apang nakita pa sa mga eksperto, ang tulan sa isa katawo nga sa pagpati naging biktima ini siya sa pag-atake sa mga bagisa 3,000 years ago. Oh, grabe. Dugay na rin mga kakson. Wala pa ni mabunag yang aton nga lulusang lula, di ba? Siya yung ginatake na sang shark o sang bagis. Ang mga archaeologist ang nakakuha sang resulta para sa desisyon sa pagkamatay sang mga una nga panahon nga pag-atake sang bagis. Ang ginatawag naton nga shark attack. Sa biktima, 3,000 years na ang nakaligad. Ang mga researcher, mga kakson sa Oxford, ang nag-imbestigar sa mga ebidensya sa violent trauma sa mga nabilin nga tulan sang prehistoric hunter gatherers sa Kyoto University. Kaya mati mga tao sang una mga kakson edit naman masiling ang ila balang IQ o ang ila nga pag-insindi mga kakson ina balang nakabalo na sila nga dira nga lugar damo siyang bagis apang nagalabay-labay sila gapon. Though wala nila bala ginatandaan mga kakson nga ang dira nga lugar prone sa amo na aksidente masiling naton nga daw damo nagkalamatay dira, di ba? Nagalabay sila gyapon. Siguro basi wala pa siya ginatawag naton nga inabalang pagtanda or landmark dira ano. Gali kiti siya una wala pa man guro sa mga pagbutang-butang, di ba? Basta galabay lang mga tao sa pagpangita man sang pagkaon so o sang ilang kinawala according sa mga historians man, di ba? So mga kakson, si Eliza White kag Professor Rick Schulting ang nag-review sang mga kalansay sang isa ka lalaki nga may madamo nga palamangkutanon nga may traumatic injuries nga nakuha sa ginhukay nga lugar sang Tsukumo sa Seto Inland Sea. Dugang pa sini nga balita, ini siya ang nakitaan 790 feet nga kadalumon sa dagat kag may mga injuries sa iya mga tulan nga nakitaan sa iya nga butkon gida batiis kag sa iya mismo nga dughan mga kaksyon. Ini ang ginapatihan man nga posible nga human conflict. Way labot sa shark attack mga kaksyon. Nagapati man ang mga eksperto nga ini posible man nga human conflict or pag-away sa mga tribo-tribo sang una o pag-atake man sa mga sapat ang iya nga kinamatay. Ang grupo sa mga researchers sa bulig ni George Burgess sa Florida Program for Shark Research, sila ang nakadesisyon nga ang lalaki nga ginatawag man nga number 24 ang napatay sa tunga-tunga sang 1370 hasta 1010 BC. Ang paghatag sa mga pilas sa iyang alawas ang nagasuggest nga ang biktima ang buhi pa sa tiyempo sa pag-atake sang bagis. Ang iya wala nga kamota ang nautod na if you will check our Facebook live I guess it's not yet available. Okay, but anyway, kung makita niyo dira mga kaksyon ko kamo ang mga internet ang iya wala nga kamot ang nautod kag posible ini nga ginagamit niya sa pagdepensa.
amo na nautod ang iyang wala nga kamot, amo na siya nautod kag posible nga ginapatihan mga kaaksyon nga iya sini gingamit bilang pangdepensa na namo na siya ha. Sa makita wala na ang iya nadula na ang iya nga wala nga batiis kagang iya wala naman nga batiis or ang tuo mga kaaksyon I guess ara sa ibabaw sang iyang lawas na. So amo na mga kaaksyon medyo gamay diri ang iba na to nga picture but amo na siya ang nakita didto iya sa idalom sang dagat. 790 feet mga kaaksyon nga ginapatihan nga ini siya mga kaaksyon ang naging biktima sa pag-atake sang bagis. So muna ang aton isa sa mga impormasyon nga pampabukaw sa aton mga ginatuyo dira ka mga kaaksyon. Kung kamo dira mga jokes mga kaaksyon PM nyo lang ha sa aton diri nga FB page Aksyon Radio Bacolod or Red Salgado nga FB account nakon nga personal. Personal account FB, okay? Anyway, yari na ito mga jokes, mga kaaksyon, sumong aga! Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kaadlaw nagreklamo si Rugo sa iya nga nanay nga si Inday tungod sa ginahambal ni Johnny Tango sa iya. Ngay, kasuyaan gid ni bala sa kay Johnny Tango bulay nay mo. Suyaan gid ni siya ya. Oh, nga nahambal mo man na Rugo ha nga suyaan si Johnny Tango. Amakon mo nay ha. Sa atubang siya ngamon mga classmates nga babaye. Mayo bala nga tawgon niya kuya nga laway. Laway ko kuno yan nay. Sus Maria Josep! Hindi kuya magpati nga laway kuya na ya. Kay hambal mo siya akon, di ba? Siyang una, akong pinakagwapo nga tao sa bilog ng kalibutan. Hindi pala, nay. Akong pinakagwapo. Ako. Actually, anak, hindi. Ano? Sus, abi ko na yan kung na pinakagwapo sa bilog ng kalibutan. May hara ko sa pamangkot sa imo, anak, ha? May hara ka na balasang nobya? Wala po ko siyang nobya hasta sa bungnay. Nana, amo na siyang sabat sa imo nga pamangkot, kay wala ka pa nobya. Ngay! Thank you so much, Ramon, sa imo nga joke ang ipadala diri sa atong nga programa. Di na sa may Barangay Bata. Anyway, Aria, pahabol ang mga kaksoy na tambayo natin si Mileli Oligo nga nag-PM diri sa aton nga FB Live. Ay man sa kay Eddie Laus. Good morning, Action Red. Monitor ka mo diri ni Nanay Isabel diri sa Victoria City. Happy Sunday. Okay, thank you so much, Eddie Laus. Donna Sola Gomez. Vicente Manlangit Bayabado Jr. Good morning. Athea Kim Eriman, good morning sa imo. And also hi sa kay Fatima Sales. Good morning, Action Red. Aria, Ragnarok, Kabungon. Okay, maayo dira nga pagpamati. Monitor lang kami dira. Butcher Shop. Ano subong, Johnny? Okay. Good morning, Ragnarok, Kabungon. Nagpamati sa aton, Jinky Dialangdon. Maayong pagmonitor man sa Mama Lolita kag Papa Joko sa Barangay Pandanong DSB kag sa mga amigas ko Alma Olegon, Sirela Samar Aguilion, Mikey Montilla, Bonbon Becos and Melanie Rihon. Salamat gid. From Jinky Dialagdon.
Milel Uligo nag-PM dire. Tamyo lang Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar kag Alex Montesa. Halin sa kay Meleli Oligo. Thank you so much, Mel. Kag syempre, Alex Montesa diri nagapamati man sa aton. Okay, so again mga kaksyon, don't forget to like and share ang aton nga FB Live. Agari mga kaksyon, ang aton masunod nga joke. Eksena sa dalan, nabungguan si Jimmy Turco sa isa ka salakyan, malas ba? Pero siya ang gin-hit and run. Ay, kasakit man eh. Pero ini siya ang ginbuligan ng day Lolo Labron kagrogo. Agoy! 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 Lalo Labron, si Dr. Jimmy Turcog nabungguan siyang salakyan. Wala siya ginapunduhan, no? Nalagyong salakyan. Palapitan natin siya, Rogo, para buligan. Aba, kanuoy ba siya kay Jimmy Turco? Doon na bahali ginag iya nga, pitsupako. Balik pitsupakya. Sige, lo, palapitan natin si Dr. Jimmy Turco, Sang makapalapit na sa day Lolo Labron kagrugo, nagpalapit man si Johnny Tango, kag sila ang ginpahigad. Pahigad ka mga duwa! Pahigad! Nga mo na pahigad kami ya, Johnny. Doktor ka na sa bunghaw. Ikaw madala siya sa ospital, doktor na sa bala. Actually, siya ang doktor ko, kag hindi ako. Tiga pahigad doon mo kami ya, Johnny Tango, ha? Kaya nagabulig man kami kay Dr. Jimmy Turco nga makabagod siya, ha? Pahigad ka muda. Kay mamangkot ako sa kay doktor, kaman kasakit ang akon nga ulo. Halin pa kagapon, kag nadula ang akon panabor. Diyos ko, Johnny. Delikado pag inag-ibo, ya. Thank you so much, Joella, sa imong gipadala diri nga joke dira sa may Talisay City. Ari, hi sa kay Romulo Divina Gracia. Good morning, Action Red. Madamo ka salamat sa pagpamati, Romulo Divina Gracia. So anyway, mga ka-aksyon, ako mo na may sa mga jokes na pwede gida nga i-PM diri sa aton nga FB page, Action Radio Bacolod or Red Salgado nga Facebook account. Kaya na mga ka-aksyon nato mga tamyang huna. Ay syempre pariyasin sa mga nag-PM diri sa aton nga programa. Good morning sa liwat sa kay Alex Montesa. Ginatamyaw niya si Joe Babang Lolita. Upod sa ilan ni Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Dialagdon sa Barangay Pandanon DSB. Madamo ka salamat. Inahalin sa kay Alex Montesa, isa man sa mga nagabugtaw aga pa para sa aton nga programa. Do ka namin ang mga kaksyon, ano? Inabalang may mga tao. Ari pagida, Nona Agravante. Good morning, Sir Johnny. You're so cute. Wow, cute, gid. Among kita basta mahilig sa extra rice. Kanami si mo magdrama. Well, okay, thank you so much, Nona, ha? Agravante sa pag-like kag share sa aton nga Facebook Live. Okay, madamo ka salamat. Sa ngalan sa amon nga station manager, Mama Nona. Okay, kag syempre sa amon nga PD, Sir Rex Cantong. It is liwat si Action Red Salgado sa Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,